Sa number 7, pickup truck kag armored car nagbungguanay, 5 gindala sa ospital. Wasak ang atubang sang pickup truck samtang nagkulog ang armored vehicle sa katubuhan. Matapos ini sila nagbungguanay sa Hacienda Paco, Barangay Agisan sa Himamaylan City. Pasado las 11 kainas ang aga. Sakay sang pick-up ang 36 anyos nga driver, ang iya 25 anyos nga live-in partner, kag ila isa ka tuig nga baby. Samtang 5 ang sakay sang armored vehicle, isa ka driver, 3 ka security guard, kag isa ka bank teller. Ginsiling ni Police Lieutenant Peter Henovia, Deputy Chief sang Himamaylan PNP, gindala sa ospital ang isa ka security guard kag ang driver sang armored car nga isa man ka security guard. Outpatient naman ang mga sakay sang pickup truck, tanan residente sang Barangay Agisan. Nagwa sa investigasyon sang Himamaylan PNP, padulong binalbagan ang pickup truck samtang pakadto ka Bankalan ang armored vehicle. Nahulog ang karga nga bangko sang Ford Ranger, rason nga ginbalikan ini sang driver. Sa pagliko sang pick-up, didto na kag naalang-alang man ang armored car kag nagbungguanay sila. Ang pilason nga driver sang armored vehicle nagaedad 47 anyos, taga Talisay City, samtang ang isa ka security guard nga pilason ang nagaedad 27 kag residente sang Pulo Pandan.